barangay. Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, kisiling ko pa sa Action Radio Philippines na rin alas 11:44 na sa ato silang mga Facebook lover nga nagasunod ka nagalantaw sa ato silang pabalagad sa Facebook Live. Tagata na karon chimpo kag ligwa ang inyo siling nga mga greetings. Liputa kag tingba. Ang importante, like kag share para everybody happy. E-check na mga report na giga sa ato sining mga patrol. Layo na triporo sa naon report ni Action Alvin Graba. Parte sining PIDEA 6 Regional Director. Wala nagatolerar sa mga PIDEA official kag operatives sa illegal nga bulaton. Kasunod ini sa pagpatigayon sang pag-raid sa kapulisan dito sa Luzon nga ang ginraid mismo opisina sa PIDEA nga naga-recycle sang droga. Ari si Action Alvin Graba sa report sa Patrol Action Alvin Piskarin. Ito na Erika kaangay ni PIDEA Director General nga si Moro Virgilio Lasso sa karon ginatugyan na lamang ni PIDEA 6th Regional Director nga si Alex Tablate sa korte ining kaso nga ginaatubang karon sa isa ka opisyal sang PIDEA kag anong pagka-operative sinang PIDEA matapos na dakpan sa operation tinalikdan nga Martes December 6 sa opisina mismo Action Eric sa PIDEA South District Office dito sa Upper Bikutan sa syudad sang Taguig, actually Metro Manila na ni. Sa diin nakuha diri
sa ila ining pay 8.5 million worth sang suspected shabu. Now, sunod diri kay PIDEA 6th Regional Director Tablate, hindi dapat pamarisan inimpito ka mga nagkalaresto bangod na makaguba ni sa maayo nga imahe sang PIDEA operative, especially sa mga regional offices. Correct. Nga nagatrabaho sang seryoso kag seryoso man nga nagapakig-away kontra illegal nga droga. Now, sunod diri kay Tablate, wala sini ginatolerar ang malain nga mga ini bilang malain nga buluhaton kaangay sa nga pagbaligya sang iya sining sang illegal nga droga sang iya sining mga kabaro sa baylo magaserbi ini nga ginakabig niya ni Bill Action na Eric nga warning o kung paandam sa mga PIDEA operatives. Dugang pagida diri ni Tablate diri sa Western Visayas, since nagpungko ni siya bilang Regional Director 2018 tubtub karon, wala bisan isa sa mga operatives nga nakabayular sa layi nga ginapatuman, especially ang war on drugs sang PIDEA. Sa baylo nagamadalag-on ang ila sining war on drugs upod sa mga kapulisan. In fact, kahapon action Eric, nagpakigsapol siya kay ining si Tablate, nagpakigsapol upod kay PRO 6 Regional Director kay Brigadier General Leo Francisco kag upod sa iban pang mga opisyal dito na istoryahan nga actually hindi bypass operation sa tagig ang naistoryahan kundi iyagin report kay General Francisco ini mga accomplishments kag kadalagan sang PIDEA operation mismo sa PIDEA upod sa mga kapulisan. In fact, kin palabot action Eric, ini pamangkot recycled drugs kay kaangay sang natabo to bala sa Metro Manila nga amotong ginbaligya nila sunod sa iya diri sa Negros daw imposible kag hindi niya matabo action Eric, Bacolod, Negros, and even sa mga provinces sa Western Visayas. Bangod ang gakatabo sunod sa iya kada duha ka quarter o kun kada tuig ginasunog sa crematorium ining mga recovered illegal drugs kag ini hugot man nga ginabantayan sa mga personnel in fact da mga abogado piskal upod ang mga pulis, DILG kag iban pa. Pero kung may mga sindikato ya sa ahensya ay Action Alvin, bisan ano muna ka siling sunog na, pero kung may mga sindikato diyati kung hindi mo na mabantayan Action Alvin within that sa sina nga kwerpo kag ahensya sa gobyerno ya, kung pwede pala kag may tsansa ma-savings gina sila ya. Correct, sakto na aksyon na Eric, kung pati na pila recovery, mambalya sa kilo, o di sige itong kilo, isave na. Muna pala, kung wala sindikato sa sulod sang ahensya, pero kung may sindikato, di laban na esto, no, kaya masinigan mo lang natin, tingin sulog to naman tanan, pero sa makabatuod, may savings Oo, sakto man. Hindi pala Action Alvin? Sakto na aksyon Eric. Tapos sila yung maghambal, kaya nga diri sa Western Visayas, may katabo na mong, pero way takabalo, bla, pero amo na dapat nga, o si Saon, padalma, gimayo sa mga taga-PIDEA, man sa ilang bahin, Action Alvin? That is why, sunod sa iya, this would be a wake-up call. Isa ni ka paandam sa mga PIDEA operatives nga maghimugid sang gusto nga trabaho. Wake-up call in Action Alvin, sa ato sila nga regional director sa PIDEA, kag regional sa aton nga mga provinces sang PIDEA diri sa Western Visayas, Action Alvin. Oo, sakto na para magtrabaho gidya sang insakto. Okay, kung sa Action Alvin, napos para maghambal ka nga ang among iya trabaho ya, why niya problema, why niya sang lamod kung ano pag sa sindikato, pero sa pagkapatuod, gahambal ka lang iya ka ikaw ya wala, pero kakabalo sa mga kaupdalan mo dira base may sindikato da. Sakto na, amo nang wake up call sa mga sindikato. Amo na yung gusto nga wake up call sa mga leaders sang aton sining agency, especially PIDEA, RD manda, down sila sa nga provincial level, dapat city level, dapat nga mangin maid-id sila nga sila mismo yung magabantay sa tao nila unless nga silang gahimo. Sakto na, aksyon na, Eric. Amo na ang ginapamangkot man naton, kaya na niguro man kita, ano yung mga recycled at sunusay, hindi to posible na sa Manila, pero diri wala ka katabo. Pero anyway, inaya base man sa pahayag. Kita mo, Action Alvin, na-prove sa publiko, sang una, blagambal, why man nagyapon, may recycle, mga pati sila nga itong nga, why na recycle, pati ara, realidad ka katabo, pati mismo PIDEA, ga-recycle, sila ginadakop nila kag ginakuha nila nga mga droga. Correct, sakto na. Apela to, 8.5 million tong recovery. Sipa ba? Recycle. Recycled na to. Sobra isa ka kilo. Di ko na-dispose na. Kung biglang yaman sila itong anom? Yes,
biglang yaman, balipito sila, dala itong driver, balaksyon na Eric. Sipab la. Oo, kay makon mo na iya nga, ikaw mismo, ang tagpanguno sa PIDEA dito sa Taguig, ang imong mga operatives, kag ang imong driver, upod, nigakunayb sa isa kag isa para sa pagbaligya sang illegal nga droga. But, ari, pamatian ta, ang pahayag diri ni PIDEA Regional Director Alex Tablate. PIDEA will not condone hearing operatives or officials or any wrongdoings from PIDEA. So, ang essence nito is let the full force of law takes its course. Kasi, ang dapat naman doon sa mga suspected na operatives na involved dito, they have the opportunity din man to defend themselves sa proper venue. Kasi may mga courts man tayo. So, tingnan lang natin kung ano yung magiging mga developments doon. There is a Western Visayas. Any mandate from your good office to avoid this kind of issue, sir? Timely din yung question mo, Vin, kasi nagkaroon ng 4th ILEC meeting. Kasama natin yung different law enforcement units, and of course, this is chaired by no less than Police Brigadier General Leo Francisco, CRT ng PNP. So, yun nga, in-emphasize ko doon, after my presentation, good for Region 6 kasi tayo dito, unique yung relationship natin, PIDEA and PNP, kasi yung mga nag-operate naman sa mga different municipalities ay halos kilala ng tropa yan. On the part ng PIDEA, kung may mga operation tayo, kino-coordinate din natin yan sa local PNP as protocol natin para maiwasan yung uneventful na events. Since na-assign tayo dito way back 2018 as OIC, sa awa naman ng Diyos, wala tayong mga ganitong incidents so far. Sabi ko nga, we will try our best na ma-continue natin itong magandang relasyon dito sa Western Visayas. Kasi majority naman ng mga operations natin, lalong-lalo na yung malakihan, kasama natin ang PNP. Example na lang yun sa Escalante natin na 5 kilos. Kasama natin din yung PNP nang i-operate natin yun. Aksyon Eric kabahin sang pahayag diri ni Regional Director Tablate. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang live. Una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kita sa labing grabat ini mangin serving leksyon kag wake up call sa iban pa nga mga miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency. Ako nagapati nga wala ini diya kakatabo sa Western Visayas pero tekong kaisa hindi balikawan man balo ka ang silak sang kwarta daw katulad na sang gold mo nga makasilaw bla tisipa blaw katawhay sa obra mo PIDEA head ka operative kasang PIDEA, sweldo mo sa gobyerno, tayo matabo ni sa pito ni. Ang ila sini nga makayuhan por December, sigurado ko hindi ginila mabaton na priso na may kaso pa. Tikabay pa nga ang panawagan ni RD PIDEA Tablate, mangin serve ini nga wake up call sa iban pa nga mga PIDEA agent diri sa Western Visayas nga hindi na kita madala pa sa silak sang kwarta ang inyo trabaho nga insakto hindi na paglakti sang tinonto. Las 11:55, pagbalik naton, report ni Action Art, pagkatapos lang sa ato reportante dugang pa nga mga pahibalo. Naglipa na ang mga papayat.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Aksyon Balita, Banak, Buliki. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo!
Action Radio Philippines Standard Time, alas 12:01 na. Pabalik diri sa itong mapalagad balita, banat bulig sa ogto. Webes nga edisyon, this time, halin sa report ni Action Albing Graba sa patrol sa ilawantang balita ni Action Art Tayopon, gikan sa New Government Center. Motion for reconsideration sa Ombudsman, gin-file na sa legal team ni Barangay Kapitan Noli Villarosa, ang kontrobersyal nga kapitan sa Barangay Tangob. Yaring report ni Action Art Tayopon sa New Government Center. Action Art, mayong ugto, please come in. Okay na. Okay na ang? Sa Disyembre 30. Hindi ang kuwala mo siya. Ato na ya. Ha? Ato na. Oo, hindi ko manugid May pamali siya mo. Ang kuwan niya, motion for reconsideration na file actionary isang taga-pabuno sang legal team o legal counsel ni punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangob sa bahing sang ombudsman. Actually, sining adlaw, amo ni pag-submit ni attorney Sisa Distrito, the former councilor of Bacolod City, amo ni nag-serve karon as legal counsel di punong barangay Noli Villarosa. Sunod na rin siya kay Distrito, apisal may nabilin bakunta ni pila ka mainadlaw ho. At isang deadline nga makahimo sila sa ila sining legal remedy right after nga ti ang dismissal sa kapitan tulad wabla. Di kaya ito sa buhay man gyapon ma-serve. Ang bot sa langaw. Way ko malukay ti subungan dapat ma-serve sila kung maglabot sa DLG mo. Ang tingnan ko na nga kung iban nga mga ordinaryong opisyal do kadasig na pero kung mga do ka bulo-bugatin nga mga opisyal do kabugat kid i-serve. Siguro nasulod sa dako-dako. Amo ganda tingnan ko sir mga iban nga mga opisyal nga may nga kaso nga kapaltahan sa gobyerno do kadasig i-serve ang mga amuni nga sahi sa desisyon pero kung mga bulo-bigatin kag daw may mga ginasandigan nga mga opisyal mo do kabudlay gid i-serve Mag-uton tala si Rudy Sandigan. Although nga ti normal ang mga legal remedy na ti normal mo na pero inablang i-serve mo nagilang nga kadugay pahaw. Gani man, tiga naula pa suspend si Kwan? Si Kapitan de los Santos. Ay, ano si Kapitan na suspend na ya? May order. Actually, schedule ko in a while nga maka-interview sa kay Councilor Al Victor. Kaya dito sa SP, ito niyang naghimo sa recommendation. No? Ang Kadir Santos, siya din nagbarangay gani? 16. Ano na yung kaso ya? Ginreklamo man sa mga kagawad kag ibang opisyal da usurpation of authority kag ibang pagito do damo to. Ang wala ya pagatag sweldo anong kabunan to sa mga kagawad ya? Amo to. Sa saro sa suspend ni Action Art? Sa session kapon ginaprobahan. Ako namang suspension na rin niya sa syudad. Sa city. Tidasig na ya. Tidasig ya. Suspend immediately ya. Uwa mo na ya Pila ni? Ha? Pila ni? Ang ano? Suspension Kuan ko anong bulan? 6 months? Di sigurado ko hindi makuha niyang iya nga kayuhan sa barangay ni? Di budlay, hindi mo gina makuha hindi ko Disyembre, hindi ko damo kayuhan sa barangay. Sigurado ko sikap ni matanga, matangla gini sa kasami sa balaya. Pero kung hindi mo na makuha mo, suspendido ka mo. Tito Mate, pag suspend ang barangay kapitan, first kagawad ang mangin OIC. Correct, amo na siyang process. So ang iyan ni kagawad nga first nga magapungko kapitan as OIC, ano daw ati guro basi hindi man guro pwede nga makuha isubong iya sa kapitan nga kayuhan? At depende na yan kung ni-allow na yan karon alangan nga kay way kapitan kag ikaw nag-acting na kundi isimo ginamatupa guro Ang iyan ni kapitan? Ate kapalo na Ati kay kagawad niya gamay mo lang yang kung sa imo case ako yung kabalo ko na may hospital. Kay kung mag-leave of absence ka, pwede si Alvin na to gang i-claim ya. Pwede man ako. Diba sila suspended ba kita sa dason ng mga obra mo? Hindi kayo gani mag-suspend, hindi kayo suspension na. Kundi mag-leave of absence ka. Limawa mo pa Amerika ka. Pwede mo lang nimo liugon sa action resin ko hawla to adaya. Tagaan mo lang sa kuan authority? Authority. Pagbalik mo dito ila nila ya. Depende ko may bilin pa Luguan ko yung ba kay Kapitan de los Santos, 6 months, sa ano ni, inigini nga bulan? Di ko lang effective
effectivity, ay check ko na galing kay Councilor Al Victor, galing may ginatinan sa meeting kay na. Oo. Kung ano ning effectivity niya, kaya ang effectivity, I understand kapon na yun. No? Okay. Ay, effective immediately. Actually, dito nagigad-gadlaw pa. Okay. Pero hibaloon ka na kung ano gid exactly ang nanging background kag ng desisyon nila gid pa panaog. Oo. Going back yes kay Villarosa, silang ni attorney distrito di kaya akong kliyente magpabili niya. Kapitan as long as wife ni Marisol the case kadugay no. Dugay na? Hindi taman ma-question na kay ang sa number 1 kung mabaton sa opisina sa alkalde, number 2 yes ang DLG. Dapat siya din ni matupaon na. Yaring palayagon ni former councilor attorney si sa distrito nagasalbing legal counsel ni Pulong Barangay Villarosa. Natapos na namon sang legal team ni former councilor kag Kapitan Noli Villarosa ang amon nga motion for reconsideration, and this even though nga layo pa ang deadline, we immediately filed it before the office of the ombudsman para nga ma-desisyonan sa gilayon. We believe that under ombudsman rules, dapat within 5 days upon filing of the motion, this will be resolved by the ombudsman. But, hindi man muna ang realidad. Pero we are hoping, against hope, nga this will be decided upon by the ombudsman immediately. Klaro man kaayo, dira action art, ang katon argumento, no? Number 1, hindi na niya dapat Palayag ni attorney distrito, pangalanan ko na yung kayo kapatitan ng full interview ta. Gani. Ang mga explanation na kay kabalo ko nagatangla ka na sa rilo. Natong balita, gikan sa Bacolod City Hall, buhilag ilang dulong sa iya. Life Extension Super Fiber, area sigurado ni tanan. Sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kina surat tayo po report kay Kasanjo gabi man Santa. Amo na nimla na tingalahan ko anyway wa man tayo ka question niya sa kaso ni Kapitan Noli Villarosa kay ang abogado sa Attorney Cesar Distrito. By all means legal remedy ang tanan na himo una nilaya mong anong ang ako lang ginapamangkot mo ni nga kadugay gid makabot sang suspension order ni Kapitan Noli Villarosa. Amo man ang gina-question ko sa ombudsman mo. Ano napadala nyo na di? Kung napadala nyo, sino nakabaton? Ang DILG Bacolod o kon si Mayor Albi Benitez? Kaya duwa ba makabaton? Di mong, kung ipadala sa ombudsman, ang suspension order ni Kapitan Noli Di Castro, sigurado ko duwa ang tupan sina, ang katuan sina, DILG Bacolod, kag City Mayor's Office. Tayo pabangkot, nabato na sa DILG Bacolod ang suspension ni Villarosa rin sa ombudsman, why pa? Sa'yo man naka-question sa pisina sa alkalde. Amo na hindi ko maintindihan nga akong mga ordinaryo lang yung mga opisyal do kadasig lang yung iserve sang ombudsman pagi sa DILG o sa Mayor's Office nga sa amo ni kaso ni Kapitan Noli Villarosa nga kadugay gidhaw. Sali ka na siya aton nga mga listeners di sa aton nga Facebook live niya. Base kay nag-file na sang motion for reconsideration si Atty. Distrito sa Ombudsman. Base mo pa napag-abot sang suspension ni Cap Noli. Di may rason si Atty. Distrito. Diyan ay ka, dahil pag-serve ang suspension kay nag-file na ko sa motion for reconsideration. Ang gawa daw delaying tactics, ano? Tugyan ta na. Ulaton ta. Kaya iti sinasinin ko na yung ang mga abogado sang ila kliente mangita ginaya pamagi. Say manasa kay Attorney Cesar Distrito. Ano kita mo nang gina-question ko bala nga do kadugay gid iserve kay Kapitan Noli ang suspension. Kung may suspension gid man siya. Unang pang media. Action Radio Philippines Standard Time alas 12 Jess. Pagbalik naton report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubra ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kani sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Kaya natanaw sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fred Salanga kaya nga mo ito umanak lang dako na bulit Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, mga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, mga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog.
Ano ang hambal mo kay lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, big ka sure. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, las 12:20 na. Pabalik din sa tumalagad. This time, i-check na report na Action Marlon Hinabaya. Gikan sa Kapitolyo, Provincial. Stand by action dyan.
kasunod sa pag-terminate sa kontrata sa 12 ka mga drivers sa PDMPD, gobyerno probinsyal nagaplano nga mag-hire na lang sang NC2 testa driver. Ano ni NC2 testa driver man? Ari si Action Marlon yun na ba sa report sa Kapitolyo. Action Marlon, may ugto, please come in. Action Eric Mayara sang pagkatuon sa mong plano patakayonon ang gobyerno provincial sa Negros Occidental nga mag-hire sang NC2 driver kung patisyonan sa ulihi. Kay ang damlaglang report ay NC2 by the way, National Certificate 2. Hari na nisa sa TESDA, Technical Education and Skills Development Authority. Sa lipot na sugilanon, ang dapat i-hire nga driver, may ara sang training. Kag may ara action Eric sang pagtuon bala sa TESDA kung paano ang dala sa sarakyan, pag-operate sa light motor vehicles sa idalom sa LTO Restriction Code 1 kag may haraman na Restriction Code 2. Kay kabatunuman nga ang naglikat sa mga balita pangod sa show cause orders nga gina-issue sa provincial government sa madamo-damo ito nga mga empleyado assigned na sa Provincial Disaster Management Program Division, mga 17 taranto di gindesisyonan action Eric nga ang sa 17 disidri mga drivers ini sila tanan pero ang status ang ilang silang employment ara sila sa ginatawag nga contract of service, COS ini sila. So kung may kontrata kag kung may reklamo dil terminate ni ang ilang sa kontrata tiwad ang ginatrabaho ining 12 sa 12 pero sa 12 may ari pag-isa dari 3 sila tanan mo kung ang 12 COS, Contract of Service, ang inasaring status. Ang isa dari mo nino sa subordinate kay regular employee ni siya. Regular ni siya, pero ang natabo, bago sa reklamo, kinpasakaan ni siya sa kasong grave misconduct. Ay akusasyon sila sa ila, late nga pag-sumiter sa trip ticket na ginatawag. Ay, nano. No? Ang trip ticket ang Balde Provincial Administrator Atty. Diaz, SOP na siya. May pagsunundan nga i-submit mo na dapat ang trip ticket before ka tugutan nga magkabiyahe sa government vehicles o galing. Ano tabo iya, iring 30 ka mga drivers, kalabutan i-action Eric tag 3 kag 6 bulan. Antes masumiter ang trip ticket nga ano ang ginapatihan diri. Kung ulihi ka na magsumiter sa trip ticket mo, ina nga dokumento, papel na pwede mo na madoktoran. Pwede mo madoktoran, pero sabi nag-drive ikaw, nag-ikat ka December 1. Subong ka palang iya o kung butanta nag-drive ka November 1, subong ka palang ati iya nga December 8 nag-submit sa trip ticket na. Pwede mo na iya mabutang na impis pulo ka litro lang ang ginatugong mo naglikad nga December 1. December 1, subong December 8 na, pwede mo na mabutangan 20 litro. Anong policy nila sa trip ticket? Anong ang submission sila? Every day? Every week? Ano? Before ka magbiyahe, submit ka dapat. Before ka magbiyahe, masubmit ka? Oo, antes ka ba na antes ka mag-drive sa government vehicle. Kay policy inahambal ni Diaz. Tangila yan, nakadrive na sila, pero pa sila magkasubmitter sa trip ticket, amo na? Why? Suli. Kagalabutan, nag-submit di ba na sila, pero pag-inisipon ang Balde Diaz, layo na mga tagalabutan niya anong pulan. Budlay giguro mag secure trip ticket, anong sitwasyon da? Oo, kag pwede gidyahe, maliwat mo na ang presyo, kanya nagtuwabala ka na Martes, ang presyo ng gato, nagadubo, nagasaga. Correct. Pwede ba gid ma, himu-himuan, action rek. Ang tagreklamo din, mga supplier. Supplier man. Supplier, ang complainants dari, mga supplier, sang mga gasolinahan ba? Reklamo sila bangod,
hindi na proseso sa labing madaling panahon, ang bayad sila bangon Correct. galit nga sa business trip ticket. Correct. Kaya hindi mas lama bayaran sang gingkwa sang gasolina at sang probinsya kung hindi ma-secure kag makompleto ang dokumento sa trip ticket. Oo, plus ang accounting, reklamo man kay Isa pa na. kabudlay i-account Oo. kung late ng submission. Correct. Kabudlay mo ibalanse. Correct ko, te. Amo ning rason kung nga gin-terminate ni ang kontrata sa 12, ang isa nga regular ang status ay pasaka sa kaso nga grave misconduct. Tang iyan nga papasaka kaso grave misconduct laban-laban Disyembre ni kayo hindi makwa. Depende nas dalagan guro sang kaso akson Eric gaan man na sa higayon kung paano pangapila niyang kagulingon niya, no? Grave misconduct tantamon for dismissal from the service nimo. Gani kagaway sang pinagkapait nga dangatan mo kung no regular ka, nabawadaan ka sa obrat pud lang ita obras pong Ay sus, especialmente sa gobyerno. gobyerno. Ay sus. Kung hara ka sa gobyerno, empleyado ka sa gobyerno, kampiyon ay ang government employees isa sa pinagka-nami nga sa isang trabaho. Correct. Kada bulan sa Disyembre, buta ng wallet mo, butata pa ang bulsa mo. Bago sa mga bonuses. Tini drivers pala ni Suryahan ta. Way pada labot ang ibang pagid kung may nagagaliwatan mga posisyon dara sa Provincial Disaster Management Program Division. May duhada ka mga administrative aid 2. Yung administrative aid 2 ng posisyon mo. Galing ini sila yung action direct administrative aid 2 ni check ko ang record ko diri cash. Kon man na sila, ina daw galang-alang man ang ilang posisyon sumunta sa gobyerno probinsyal da. Ang ilang posisyon subong da nga ginasiling mo. Okay, sa ilang work sa kwan sa 006 nga communication do lupat ko. Sige. I-check ta sa Marlon sa Special Com. Amo na kabudlay bala siling ko nga ang obra sa gobyerno siya dumanggin man ko. Kung talaga tawhay man ka pa sa nagahampang ka mong. Okay, sa gagampang kalanda, galing kita mo na siling ko bala, ang obra mo nga maayo, hindi na paglaktan sang tinunto. Action Marlon, please come back. Yes, ining duha ka mga administrative to, casual na ilang sa ning status. Okay. Pero gipasakaan sila kaso ni, ng duha ni grave misconduct man. Kag gross neglect of duty, pagit duha kaso ni. Ang duha, operation officer 1 ang isa utility worker regular. Sus. So, kung sumahon tatlo na rin regular, na ipasakaan sa kaso aksyon Eric, tubangon nila. Dari kita sa driver. Okay, ang signal action Marlon, no? Sa driver kita, sa 12 ni ka mga driver, sa include, isa ka 13, ni gurong kuha ang regular. Action Marlon, please come back. Yes, ginagdo, na sabong napagod sa sulundar sa mga provincial government, dapat gaan na lang at Sisilias, amo nang pinakamalawig nga adlaw ng ihatag sa mga drivers nga makasunod karon sang trip ticket. Kag mas mayo gani, nga before biyahe, kilometer na nga daan. Correct. Ano tabo to sa 12, why na driver, why man sa epekto kay ini nga mga drivers kay action Eric, yakin hire na sila sang time nga nagahimugasa gitong COVID-19 bla. Kaya mo na sila nagmaneho sang salakyan nga nagasugat sa mga travelers. Now, Action Marlon, ang ining in situ test da, 12 man din kwaon sa ila nga ibulo sa 12 man tong magin terminate na. Hindi, wala kahulugan nga ilisan gid sila. Okay. Kaya ini drivers nga mga gin pang terminate ang kontrata, hindi man nag-apekto sa operation sa provincial government action Eric kay why naman subo hindi na maging tanto problema COVID-19. So most probably pwedeng kwaon sa TESDA in situ di. Driver. Kung may open nga, kung may mga magkabakante action Eric nga nga posisyon, okay. Kung may departamento nga kakinahanglan driver, ang qualification kanahanglan NC2 TESDA ikaw. Why na sa iban? Oo, amo ng qualification. Kung magsaling kita NC2 TESDA ka, hindi ba lang driver, na mo may ginatawag ba nga NC2 electrician, NC2 welder, NC3 carpenter. Muna, kinalang nga agi ka train kag eskwela ka sa TESDA, no? Ang NC2 TESDA ginatawag son Eric para din sa mga learners
interesado pero wise ang formal education background. Amo na sa pinaka-tinutuyo na basta. Tagaan sila chimpo kag ligwa. Yes, ari sa Provincial Administrator Atty. Diaz. Well, these are drivers that were hired during the height of the pandemic, especially during the time that we need to ferry people from ports, airports to our quarantine facilities. Di man sa hindi kinahanglan. Di damo na talagang investigahan parte sa mga trip ticket. But we're trying to come up with new drivers nga come up sa ato nga mag-ano sang fleet nato nga NC2 certified TESDA certified sa NC2. We're trying to upgrade, professionalize the MPD. That's the only thing that we're trying to do. So those who do not want to go towards that direction, we have to discipline them. Damage dira, no? In terms of funds na go to waste. Number 2, ang aton reputation sa suppliers, igawin. Mga balita gikan sa Kapitolyo, probinsya ng Aksyon, Marlon Herubaya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kita sa Marlon Herubaya, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:32. Balik kita pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. This portion is brought... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik dire sa tabalagad Action Radio Philippines Standard Time, 12:37. Start action dyan, ha? Relax ka dali kada kay tapos-tapos ko rin obligasyon ko na yun. Mayong ugto dira kay Maymar Fernandez Estrella. Isa rin sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group naton nga mga taxi driver. Sinday ni Bia Piedotsida sa Akasya, Barangay Panukoy, mayong ugto dira sa imo. Kay Ana Sinoro, kay Mike Star Sandelo, sa kay Alvin Tomakin Brosi Icorb. Suli naman imong sang Sipalay City. Kay Dennis Richard Tiboro Mada mayong ugto. Arak listo to may Mar Fernandez Trilagri sa Cadiz, ga monitor siya ho. Sa Oslob Cebu amoning may butanting, no? May balien na to. Blakad to na kami to sa Oslob Cebu mong arak da si Charlie Magni Armada. Lilia Anilado da mayong ugto lang sa kay Ana Sinoro. Sa kay Eddie Laos, happy fiesta sa taga Cane Town Subdivision, Victoria City. Ay, gali pista da. Sa kay Jesus Cañete Celestial mayong ugto. Sa kay Eddie Laos da, again, happy fiesta da sa Kwana, Cane Town Subdivision sa Victoria sa. O si Bungkal Toriles sa Binalbagan, Araman, kaga mayong ugto man dira sa kay pag-happy birthday lang sa apo ko, si Sian Istaniel sa First Street, Lacson. Ay, okay. Alin na kay Dondon Dilespasi. Ay ka namin sa apelido, no? Dilespasi. Doya ka Espanyol, no? Marilo Trabilla Catinoy, mayong ugto. Jocelyn, mayong ugto man dira. Kay Jocelyn. Sa Celine Homes, araman si Bergie Olpinda. Diding Alojamiento, mayong ugto dira sa imo kay Bailey Albay, kay Dondon de los Pasi, Jenny Oseser may ugto, kay Nobi Magapan, sa kay Jenny Solgon and family, sa kay classmate ko dira Romel Pagsubiron sa Valladolid, mayong ugto dira. Sa mga taga Banga Julia, konta sa mga taga Babes Mango Stand, Banga Julia Valladolid. Happy listening lang sa akong sining nga brother, Rexy Solgon. Happy birthday today. Halina kay Jenny Solgon. Jocelyn Song Comedya, mayong ugto dira sa imo. Kristen Minyes Villalobos, sa kay Ray Flores Barayuga, Alex Montesa, kay Ryan Villoda, Pelton Lipora, sa Pasay City, ara siya. Nagamonitor sa atong siri nga pagpangalaga. Magabalik kita, pagbalik na itong report ni Action John Diaz, pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Pride Barbecue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
Si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, eh, mayara gina na butang sa module nga, search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. Or, bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Diyan mo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kayo ano na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Balik diri sa ato nga pagpangalaga sa Action Radio Philippines Standard Time alas 12:44 na. I-check na naman ang report ni Action John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka miyembro sang underground movement sa mga rebelde nagsungka sa kapulisan, minor reshuffling, liwat pati gayunon sa Nokpo. Ari si Action John Diaz. Line number 3 sa report. John Mayugto, please come in. Aso ni Rick, kaway kita da. Ara! Kau pa ya, matik na. Ha? Di na. Sa Gingy. Ay, kalain. Abi ko, aral na sa bongkay ko. Ako to dataning agaw. Ay, ati kayo wala pa sinaw. Ay, si Mayor Jerry Roa sa Mursaga pangagat. Tugli panyaga ako noon. Nag-text sa bagulang ko. Ano, may pista? Kaya pista sa bong Mursa? Ay, sa Banwagi dya? Okay, tinabuhay festival ka ba eh? Kaya ano nag-text sa Simo na manyaga? Text, kapon gin-interview ko sa, na-remind sa ako, nagsundan, di madayon ka mo? Ah, okay. Tisili mo, Mayor, base ko na alam, pwede na ma-converse sa C2C? Gusto. Kung ba ito kaso na Mayor Bay, para do ganar? Padaliin na lang sa greetings to. Gani, may hapon ka sa taga Mursa, no? Kay tinabuhay festival sa bong highlight. Ay, to. Kaya amigo ka rin naman sir Seba, dito ka Mursa, ay kika pangagad yun. Ang chief of police, sino ang chief of police? Amigo to, please, Captain Mark Joel Reclamado. Dito mag-isa ka pa batsagaw? Nagpabatsag sa gapon, pag-interview ko kay Mayor, ang bali action dyan, nakatulang di akin, na maging prepara ko tinga litson. Napiyo ka pa.
Dili nga bakol makatempo kung makalusot da. Di mo ko na ikalusot, Sir Timur siya, bako doon, lapit mo lang. Lapit lang pwede lang dulong da. Oo, patrol na ng kailangan dyan. Sige lang, remind ko sa karon na. Kung hindi may agaw, may Pasko pa man. Ako sa bagay, may 25 pa man May 25 pa man, may kitos party, patagali sa 17. 70, may sa partita, sa 25, Pasko. Pwede na may agaw Ilabi na actually, karon may balita sa party sa mga bagong mga posisyon. Pero diri kita na, yung sa may sulat ng sila may isa ka 50 years old nga members ng underground movement sa New People's Army ang nagsungka Action Rex. Actually, wala naging pangaranan ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca kaya ang balian nagbalik sa community ining nagsungka. Baligin na palayag lang dira sa kapulisahan nga nagbalik na sa sabak ng gobyerno, 50 years old. Nagsungka ini sa Senda Punong, Barangay Kapitan Ramon, sa sulat ng silay, mga alas 20 ang takna sang Martes sa Disyembre sa isa. Inisa sungka sa katapo sa Silay City PNP sa 605th Company sa Regional Mobile Force Battalion 6 tagsan Provincial Intelligence Unit Action Rex. Pero ining nagsungka taga Sitio Binalawan sakop sa Barangay Tapi sa may syudad man sa Gabangkalan. Kasubong diri naging sungka kagin turnover ining isa ka sulpak o controlled gauge shotgun nga homemade kag isa ka rifle grenade action Ereka. Di ang baldori ni Daruca gina-verify ni nila ang ining background sining nagsungka nga 50 years old nga lalaki para kung maproseso nila ang benepisyo di panabot nila Action Rex sa otoridad para ma-process ni kay it's either NTFL CAC o kung iban pa nga mga benepisyo dira nga makuha niya gikan naman sa gobyerno Action Rex. Yari si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sa Silay City PNP sa itong interview. Pari sa inyo, sir, nagsungka? Ano, sir, man? Ang coordination, sir? Bali mo na na siya ang middleman na contact ko na ako. Para isipin na pangita sila sa condition of picking mo kaso ng niya. Bago ko nagpatawa lang, nakilala ko man. Okay. Tapos, kamo na sa those area, sir? Hindi sila. Doon na sila nagdala sa surgery. Sir, initial, pila edad kang nagsungka, sir? Plus of the one, pero ano na sila, member, di saya ka CPG? Nanti sa isip tapos belong sa underground movement. Dito sa south. Okay. So kung certain siya na custody, sir? Wala man siya yung custody. Surrender naman siya. Wala ka na sa nakang pinakustody. Okay. Action Rex si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe ng Silay PNP. Sa ibang nga balita, nagbalik bilang nagbalik bilang chief sa Provincial Community Affairs and Development Unit o kon PICADO sa Negros Occidental Police Provincial Office ang migomo na si Police Lieutenant Colonel Barniso. Nagbalik sa Sanopo Action Rex. Si Barniso, di ba sa Gimaras na? Oo, do dito sa Samue in Panay. Oo. Ginbalik di sa Subong Sanopo. Ati ka ripay na bisa magpiyaw na sa babo dayon mo. Si Police Lieutenant Colonel Barniso nagbalik diri sa may Yanopo. Tingala ko sa Facebook, yan mayong ngirit niya kay. Gani, kay ang posisyon niya sa Dogin balikan niya, gid. Ate, very good. Sip sa liwat sa Picado, kay may mga movement, minor reshuffling dira sa may Nopo Action Rex. Kay si Police Lieutenant Colonel Nasser Canha, ang Deputy Provincial Director for Operations, nag-undergo sa schooling. Okay. Madugay-dugay ang schooling kay para man sa yung promotion. Para sa full-fledged kernel. Full-fledged kernel yung promotion Action Rex. Action Rex, kasi ang padre ni Police Lieutenant Joseph Catalogo, ang spokesperson sa Nopo, let's give chance naman sa iba na nga makapromote kasi simpo na gid Manila nga makasaka sa panibagong aranggo. Kaya ang bala mo basi pagbalik na rin ni Sir Kana basi full-fledged colonel na sa bala. Nag-move sa Action Rex ang undergo sa schooling. Si Police Lieutenant J. Malong sa 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company ang magkaroon ng pungko bilang Deputy Provincial Director for Operations. Ang nagbulos sa iya ang Anay Operations Chief sa Nopo nga si Police Lieutenant Colonel Edison Garcia. Ang anay hepe naman sang si Paray PNP nga si Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr. Amo nagbulos kay Police Lieutenant Colonel Garcia bilang Chief sang Operations Unit. Dodigto naman sa babawa nga Provincial Command ang may mga changes pero may mga bag-o man nga deputy
si Police Major Villanueva, I forgot the name, babayi, ini siya. Siya nagsubong aksurex ang bago nga Deputy Chief of Police ang sila PNP. Ay, gali? Kay bakante ang posesyon sang sila PNP nga Deputy Chief of Police from Mindanao, ginsaylo, diri sa Bacolod City, ining si Police Major Villanueva. Ang giningala ni Police Major Villanueva, ari di sa lista ko mo, Babae na? Babae ni siya. Sa Mindanao? Mindanao sa Axorex action erect na sign sa do. Bakalayo. Pero actually, Bacolod nun ginisaya. Bacolod nun, Negrosanon. Negrosanon ginsa. So sa nakabalo siya, nga bakante dire kag may pwesto guro, dumalik, ano bala? Nag-apply sa guro. Balik probinsya program. Oo. Nag-apply ini siya, ti subong ari di sa na-assign. Very good. Sa may ato na ya. May kailungga ato na. Oo, aton Police Major Rhea Sara Villanueva. Do ka familiar sa ngalan sa ako na? Gani, inang may alom na sa hindi? May alom sa iya ilong? Ay, si Ma'am Rhea Santos. Santos tiya gali. Oo. Colonel na saya? Ay, gali ka? Sanang HR sang region. Sino? Si Police Colonel Rhea Santos. Hepe sa una ka La Casiliana. Oo. Amo na sa may alom do siya nasubong sa regional office eh. Ano sa bunga balin sa katalogo, may mga changes. Na yung bago mga deputy sa may Talisay, gina-check na pang full name niya. Ang name is Police Major Badlan. Halin man na sa Panay, Ginsaylo, Mandari Action Rex. Police sa may Major, no? Alas pang Panay nga provincial office. Anong ranggo? Major. Abi ko, lieutenant. Kaya kung lieutenant, anong pilido ya? Do Badlan. Badlan? Oo, Badlan. Abi ko Batadlan. Hindi, Batadlan dito yung mag-iiho. Yawa ka na to tayo. Kay Police Major Batadlan sa Tubuso. Nag-trending to siya. Hindi, wala labot siya sa Tubuso. Kaya may ara na siya nga mangod lang nga Batadlan. Mga kay lieutenant, pero to ranggo eh. Do ara sa Panay? Panay, ara sa Antique, kung kapis. Do Aklan, guro? Aklan. Oo, do Aklan somewhere in Aklan. Daw dito na si Lieutenant Batadlan. To dia, batch 2020. Okay. Dito na, sign action na erecti. Amo na mga bago, ang ba din sa katalogo, ang iban nga ginakuno-kuno nga isaylo, do wala sa isaylo, kay managtapos ng tuig. So ang ba din base mga 2023 na na-Axorex, kung may mga changes, good man, patapuso na lang gina ang 2022, and then pagka 2023 kung kinanglanon, base ikinang reshuffle, pero ang balin sa katalogo, sa sitwasyon subong kung naluyagan kaya sa community, alinon ka lang isa kasmanang isa ka bulan, balik ka man Japon kung namin mo performance. Si Major Wilfredo Binumang overstaying na sa dulid na Pigali kito hindi ba na pagbuyan? Mati hindi pagbuyan ni Bibot, kaligati way ka man tayo sa kung overstaying ka na, ista ka naman mo. Do islan sa, siguro kung gusto kita mabalik kita sa iya. Gani man. Amo na actually si Police Lieutenant Joti sa katalogo ang spokesperson sa NOCPO sa itong interview. With our command in Negros Occidental, because of some changes, it also placed in place some police officers in the position. We have the new Deputy Chief of Talisay City Company Police Station in the person of Police Major Infirmary Badlan. And we have the new Operation Officer of Negros Occidental Police Provincial Office in the person of Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr. And our Chief Picado is new assigned, nagbalik si Sir. Police Lieutenant Colonel Barnizo is the acting Chief of Police Committee Affairs Development Unit. And the new DPDO of the Negros Occidental Police Provincial Office in the person of Police Lieutenant Colonel J. Malong, and Sir Garcia, Police Lieutenant Colonel Garcia is the new post commander of First Mobile Force Company of Negros. Axorex Police Lieutenant Jody sa katalogo ng spokesperson sang NOCPO. Tama na ang mga changes sa panabagong nga posisyon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Balik tagikan sa NOCPO ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jandia, so nasa balita, o nasa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante dugang pa nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat natin nga yung patigayan ng mga activity together may sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon.
Action Reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Action! Action Radio! Balik diri sa Balagat Impunto Pangot alauna. Kita sa oras na no. Apil silindira kay Norman kag Morina Alvarado and family sa NHA 1 Barangay Pahanukoy. Ka-monitor sila wa. Pumalumina mayong hapon kay Milili Oligo dira sa Vanis Cafe Tangob. Sa kay Colonel Salvador Esparagosa, Happy Fiesta sa Barangay Nagasi, La Carlota City. Sa mga taga-sityo Gintubdan, Barangay Araal, La Carlota City, mayong hapon dira sa inyo. Sa mga barangay official dira sang Barangay Araal, sityo Gintubdan, mayroon dira nga pagpamati ha. Basi ini nga simana makapamasyal ko sa ginapatikal nyo kag ginapabugal nyo nga isa sa mga tourist spots dira sa Gintubdan, Araal, La Carlota City. Kita-kits tada. Noel Sambales sa Fiesta Home Sumag, monitor man. Kag si Pelton Lipora dira sa Pasay City, araman naga-monitor man siya. Sakay Nobi Magapan, Jerry Hilogo, kay Michelle Sayo Gimiroy. Mayong ugto dira sa inyo kag may nga pag-monitor. Sige, check ta na mga report na. This time sa to naman nga mga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Roger Gotip sa Escalante ho. Lalaki na dakpan sa bypass operation kag nakuwaan pa sang bala sa armas lotang ginpasakaan na kaso. Ari sa line number 1, Aksyon Roger Gotip sa report. Aksyon Roger, mayong ugto, please kamihin. Ginapailan gila sa kaso bisan palang-alang na sa oras si Kabisro sa kaya Police Lieutenant Colonel Jake Varela ang ila sininga na nakpan. Sinalidang nga adlaw sa sining bypass operation kalakip na nakuhaan pagid sang mga bala ini sang caliber 45. Ini nga operation pasar lasing kontak na sa hapon sa tinaglang adlaw gini ang gidakop amo si Charles James Wico nga residente sang Banda Tunga, Barangay All Poblacion sa siyudad ng Escalante. Now sa sining pagkandak sa bypass operation, una nga nakuha ang isa kay transparent plastic sachet nga may unod nga Cebu nga muning bypass item na recover pagid may isa pagid sa posisyon nga isa ka plastic nga may unod nga Cebu sachet sa gyapon kag ang 5 ka mga empty heat shell nga transparent plastic sachet nga mayara pa residue man sang droga. Nakuha man ang isa karulyo sa aluminum foil nga patiyan illegal drug paraphernalia ang gamit man sa pagsuyop sa droga. Ang 500 peso bill nga marked money na recover man siya posisyon control kag kalakip sini amo ang duha ka mga live ammunition sang caliber 45 pistol kag subong man gin recover man niya sini nga confiscated man niya sini nga cellphone nga sa diin sa report mga 3,400 pesos sa bilis ng druga nga nakuha sini sa iya. Na violation sa Republic Act 9165 in section 5 11 and 12, pagbaligya, pag-posisyon sa illegal drug, posisyon sa illegal drug paraphernalia, may paaman pa nga violation sa Republic Act 10591, 10591, agin pasaka batok sini sa kay Charles James Wico in quiz proceeding. Report, gikan sa sunod sa Escalante, sa nga mga kaksyon na mahilig pagkapiri, wat kita nga-remind nga ang life extension Ini sa Aksyon Roger Gutib sa report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kita sa Roger Goteg bagi ka sa syudad sa Escalante amo na nga kampanya sang pulis ta sa droga probaw. Way gid ga hubas no? Way gid nga mala ang droga. Dapat iskubrihan sa Escalante pulis ta kung di ang armas nga 45 na sang nadakpa na kay may mga bala sang 45 pero wala ma-recover ang armas. Dali kiti basing armas bala sulpak ang bala 45. Yara na mo. No? Nati sa sarili kung ang imo yung bala 45 kita yun imo sining armas ngara iba nga sulpak pero ang bala 45 depende niya sa design mo kapital sina tubo mo lang sa sulpak kag guma may armas yan na yun ay porti sa bukid pa. May ugto dira kay may hapon dira kay Migo ta Jojo Armamento driver namon sa barangay Panukoy bla. Nati wala kita da ara Jo relax ka lang kay may imo kagit no. Mr. and Mrs. Donald Caglaya Kabasag ara sila gali kunong ugto ka pamati man no. Sila ni Chris Paul Bibar dira sa may Purok Sulum 1 Barangay Mandalagan Bacolod City ba puerti. Damo to da listener sa Mandaragan, dira sa may Purok Santol Mandaragan, sa kay Migo to da ipat ko si Migo to da gani nga monitor sa Purok Santol da bla. Driver ni sang driver ni sang congressional office bra. Nga monitor sa saton na mo mga taga Purok Santol. Barangay Mandaragan sa mga taga Purok Luhod-Luhod man Mandaragan. Damo man tada listener nga naga-monitor sa ato, no? Action Eric, amo gina ambal mo tsakto gina nga hindi malikawan kung kaisa gina recycle ang droga. Amo nang ate ang publiko kung isa nagaduda man sa aton nga mga otoridad ti siling niya na probgid ate arao sa pidiya ginraid sang pulis kay sila man lang gali nga naga-recycle sang droga. Salamat, gid. Ate, abo na siling ko, hindi ba kay tanan, Mo to balang warning ni PDEA Regional Director Tablate sa mga menya di sa lower ground nga hindi na gid mag-engage sa illegal nga bulaton. Amo na siling ko balang nga ang trabaho nga maayo kag insakto hindi na paglakti sang tinunto. Hindi bala action Christian James Binares. Hindi mo na paglaktang ang imo obra sang tinunto. Kung may obra ka nga maayo, obraha sang gusto. Hindi na paglakti sang tinunto nga base amo pa na ilumpat mo sa nagadabadaba nga kalayo sa kalbaryo. Nan, mo na isipa bla ara ka lagi sa gobyerno go obra. Imo sweldo dobli na. Kung benepisyo kung Disyembre, kompleto man. Ngabi matinunto ka pa. O hindi bla? Ara ng tanan sa imo, ginatag na sa gobyerno, tapos matinunto ka pa sa obra mo, kundi ginago. Oh. Ay, prangkahanay na ya. Katawhay sa trabaho mo. Sa ahaw lang pila kalibo, ipadala mo gandang imo nga buot da. Ngang imo yung obra sa gobyerno, lifetime na ya. Antes magtigulang ka, mag-retire ka sa gobyerno, may kwaon ka benepisyo. Ti karo kaya ka na sa gobyerno, ginlakta mo ba tinunto, naguntra ka pa imo sa kamada sa droga, kundi patay kang bata ka. Ti man kag mirisay. Muna, may satisfaction na sa pangabuhi. Ara naging ka sa gobyerno, kumplito ka sa benepisyo, dako na sweldo mo, mabaligya ka pa droga, ti abi. Kaligati kung kasama extracurricular ang tao mo. Hindi sa bala satisfy sa iya sininga sweldo nga maayo na. Kay gusto niya pagid damuon niya pagid kwartaya. Ti sa droga dasig da yung kwarta. Sa tutuod lang. Mo nang iban do mapatay. Okay na kung di ka badakpan ka. Ti man kag mirisi mo gid. Kalamay hati. Action Radio Philippine Standard Time alauna 10. Pagbalik naton report ni Aksyon Nelson Pateño pagkatapos lang sa aton importante dugang pa nga mga pahibalo. San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapasitisipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik diri sa tumabalagad may ugto dira kay may nakapag-monitor sa kay Lina Morales sang Binalbagan. Boga monitor sa aton si Lina Morales. May hapon dira si Lina Morales sa Binalbagan sa pamilya Lau dira sa bilog nga pamilya ni Mama Betty Lau sa Binalbagan. Siling ni Ana Sinoro niya korek kagid Action Eric sila dakop sila baligya.
gusto magmanggaranon, may katapusan ang tanan. Ay, perti, ang pitik ni Ana Sinuro. Kay kumpare ko dara retired police sa Lito, uwi banda sa Valladolid mayong hapon dira, no? Kay kumpare ko Lito, uwi banda. And family dira sa Valladolid. Kay kumare ko dira Liling, uwi banda, Jaime. Ay, perti. Sa pamilya di San Parado da, sa pamilya Gira. Gamonitor gid sa aton sila papalagan. Sa pamilya Gardosi da. Kag Makalua. Mga Nuwas da, mga pamilya Lampreya, Vergara. Gamonitor sa aton da, mga Gayatao family. Parami na sila. Sige, i-check na report ni Action Resort Pateño sa Banuasan Calatrava. Isa ka persona arestado sa paglapas sang PD 1866. Yari sa line number 2. Action Resort Pateño. Mayong hapon. Please come in. Yes, aksyon na erect ang sospetsado sa paglapas sa PD 16 o kon 1866 o kon illegal possession of firearms ang arestado sa isang pwersa sang Calatrava sa Gay Component City PNP subong man sang second kag third mobile company sang PNP si Tami Lumanat 36 anyos kag residente sang barangay Minautok Banwa sang Calatrava base naman sa warrant of arrest naging pagwa sang korte sang tinalikdan nga adlaw. Wala naman sang resistance sa bahin sang sospetsado Action Rex matapos ngini siya ang ginserbihan sang warrant of arrest sa madugay nga tuig o kung 2 ka tuig nga surveillance sa aton sining mga kapulisan tungod kini siya ang aramado man sang armas sa lutang. Ang warrant of arrest ang ginapagwa naman ni Judge Armin Mascardo, ang presiding judge sang Calatrava, Tubuso Municipal Trial Court sa kasong PD 1866 nga napitsahan sa tong Marso 4, 2020. Kagin rekomendar man Action Eric sang korte ang pagpiyansa sang 60,000 pesos para sa yasini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon ang nasambit nga sospetsado ang detinado sa custodial facility sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kid Action Resort Pateño gikan sa Banwa sa Calatrava report. I-check na naman ang balita ng Action BJ Pasible gikan sa 5th Distrito truck kargado sang tubo na tumbas to kadalan sa syudad sa Pamilan kakabidag viral ni sa social media kaya doon nakuhaan kisang isa sa mga guro driver to sa salakyan nga ano to auto kung pick up kasunod sa mong kuhaan gid video nga pagliko sa kurbada nga area dalan sa Mamaylan no. Kaya puno-puno, galawas, karga sa tracking mo. Dalok-dalok mo tutubo. Ang iyang karga, porte na kataas, kaga ang salakay mo na porte bang kalaba nga daan. Siguro overweight. Sobra lang ang karga, pagliko sa dalan nga kurbada, nagtakingking. Wala ba labutan, gani pila ka 10 segundos. Tumbang, isto ka dalan. Kundi wasaag mong dalok-dalok mga driver, karga katubo mo. Karga sa gusto kay Aris Action BJ Pasible. Line number 1 sa report. Jay, may nga hapon. Please come in. Aksyon na Eric Isaiah ka truck nga kargado sang tubo ang natumba sa dalan nga sakop sang Barangay Talaban, syudad sang Himamaylan kagabi, Desyembre 7. Ginkilalang driver sang truck sa kay Rodney Monarca, 38 anyos, kag residente sang Barangay Karadjuan sa amuman nga syudad. Suno sa kay Police Corporal Mark John Dato sang Traffic Section sang Himamaylan City PNP gikan sa Barangay 3 sa nasambit nga syudad, ining si Monarca kag padulong na siya kuntani sa may syudad sang La Carlota. Ginpahayag man ni Dato nga hindi man overloaded ang truck nga ginamaneho ni Monarca apang nabali ang kabilya sini rason kun nga ang nagladagdag ang karga sa nga tubo kag nawaan ni siya sang balanse. Luwas na sa kadalagman ining si Monarca bangod suno sa kay Dato, wala man ini siya nagkaangkon sang bisan naman nga kapilasan sa iya sini nga lawas. Dugang pa ni Dato nagapakig-angot na sila sa bahin
sang Land Transportation Office o kon LTO may angot sa mga pagsulundan sa maximum capacity sang mga truck nga may karga sang tubo. Sa karon ginamat-amat na hawan sang mga otoridad ang dalan kung natumba ining truck nga kargado sang tubo. Aksyon Eric yaring kabangin sa aton nga interview sa kay Police Corporal Mark John Datu. Rin ito sa LTO kung tilagid lang maximum nga sa nga nga karga. So sa tanaw ko to sa hindi mo sa overload, normal lang nga taas. Okay. Ang kargaya kaso lang ngay nabalik. So nabugto ang kabilya mo, ang kable pala. Oo. Ang moto nga nagwagwag ng tubo, asos na wadan mo balancing truck mo na tumba. Okay. Sir, subong sir, ang driver kamusta? So far ang driver wala siya na no. Oo. May tumba siya wala siya injury. May upod niya siya, sir, pahinante niya. Siya na isa. Okay. Why man siya, sir, nakainom, sir? Wala man. Okay. Sir, kamusta ang dalan to, sir, nga gintumbahan Ang sa truck? dalan subong, okay naman kagabigin pulawan namon. So, ang traffic, kasi mamay napati ang mga rescuer, parang sa ato niya LD, sa CD mo, ginamon nga maklear. So, subong adlaw, ginamatamat at pakarga sa truckman sa tagiya. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kita Action BJ Pasible. Actually overload gito yung karga sa tracking ya. Hindi to kasi ling mo nga insaktual ang karga ya. Sobra tong karga ya. Tikong nga. Tikong hindi to sobrang karga, hindi to magalagbali ang yang kabilya. Ang mga ganing nga iban na ginapagi na sa daw tulo taytay bla nga daw kung sobra karga mo ikaliso na ka taytay na bla mga riling sa taytay na na. Para iba nga tracking nga gina-extend bla ang ila dingding bla. Sa regular nga dingding, ginatugakan nila dingding na, ginapatasan nila na, parang karga nila damo. Oh, amo na ang tsaktong rason. Amo na nga iban nga magkarga ka sobra-sobra. Iti ang rason lang iti kanugon, kamahasan kasulina, tingong karga mo lustuala, pero kung magsobra, okay lang na. Sobra gito yung karga. Kung hindi ito sobra, pag liko ito, hindi ito magtakingking ang iya sining salakyan to. Kalahin kita mo na siling ko bala, sobrang karga, kung hindi ito takingking, kung hindi itong bala, yung tubos itong adalan, kung hindi traffic, ay oo. May nga hapon dira liwat kay retired police sa Lito Ibanda. Ito sila gali nito, to ispit gira ho, ga-monitor sila gali. Sige, te gusto ko pa, chimpo ko lang na. Ito ka nami, pero tsada karangkada ho Pero ti buwas naman. Biyernes pro ti buwas si Action Rex, ara na. Ayos? Opo diri sa ton nga mga patrol ayon at reporter selection nga nagpalagad karon nga hapon sa BBB program Action Nelson Pateño, Roger Gutib, BJ Apasible, Action Marlon Hinovea, Jan Diaz, Action Alvin Graba, upod man kay Action Art Tayhupon. Standby na sa masang programa This is My Life. Magasunod sa dili kita madugay, upod na kay Action Welma Sugaton. Upod diri sa tabang technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Upod diri sa aton nga IT expert. Nagatamyaw sang iya ihada kag mga ihado. Preparan na kamo kuno kay nakasubre na ni Action Christian James Binares. Amat-amat na sa mga ihada kag ihado ni Action Christian. Dito sa transmitter control tower sa Barangay Talok Syudad Sagbago, preparar man kay ara ng sobre ni broadcast engineer Bernie Bilacanas ang batang suay. Nagkuha siya sa iyang abansi nga sweldo. Kanya ipanagtako sa akon mga ihada kag ihado. Wow, perti si Bernie. Sa kalan ni Action Rex Kanto, ang regular ang korma sa sariya patuntunan balita, banat bulig sa ogto, temporaryo kita dili nga nagpungko, Action Eric Magbanwa, kita karon na 9:30 to 11 sa gabi Action Night Patrol. Salamat guys sa ipababati, Tubto Buwas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio.